Maayong gabi sa tanan ng mga kauturan naton kag mga kaabyanan nga maabtan sa sininga program subong man sa mga kauturan naton under Negros Occidental Conference kag sa mga kauturan naton nga nagalantaw sa aton nga YouTube page. So sa sininga takna mga kauturan dalayawon gid ang Dios tungod sa iya kaayo sa aton nga bisan pa ara kita sa sining tunga sang pandemya ang iya nga buluhaton nagapadayon pinaagi sa sining media sa sining pamaagi mga kauturan. Sa sining gabi, tugutin niyo ako mga utod sa pag hatag sa inyo sang isa ka mensahe bilang pagpabakod sa aton kag pagpadugang mga kauturan sa pag ligon sa aton tagsa ka pagtuo subong nga kita nagapangalagad sa aton nga Ginoo. Okay? Ang title sa aton nga pagatun-an sa sining kagabihon, The Need of Discipleship. The Need of Discipleship. Ang ini nga message mga utod nagikan sa libro nga To Win, To Hold and To Send by Abner and Myla Dison. So amo nang aton nga pagatun-an sa sining kagabihon mga kauturan, but before sina mag-ampo kita sa pagpangayo sang kaalam sa aton nga Ginoo. Ginoong Dios, sa sining atakna kami magatuon sa imo mga pulong. Kabay pa Ginoo nga ikaw gid magpakig-upod sa amon subong man sa akon o Dios gamita ako bilang instrumento sa sining mga pulong nga gusto mo ipalabot sa tagsani mo ka mga kaanakan. Kagkabay pa o Dios, tinloan mo kami, agutakos kami sa pagpalapit sa imo sa sining ation. Ini mo ginatugyan, ginalauman, ginapasalamatan mo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Sa aton nga General Conference mga kauturan, in year 2017 sa aton nga statistics sa aton General Conference, diri sa Pilipinas, may ara kita population nga 1,121,439 ka mga Adventist, no? Kadamo mga utod. Apang ang pamangkot mga utod, ang ini ba lang members o kanang ining mga miyembro nga ato nakita, equivalent bala ini sa mga tawag naton nga disipulo sa aton nga Ginoo, no? Amo na ang dako nga pamangkot mga kauturan. Sa bilog nga kalibutan, we have 21 million Seventh-day Adventist members. So kung aton pag huna-unaon mga utod, kung aton paminsaron, may ara ang Ginoo nga 21 million ka mga disciples. Apang ang pamangkot mga utod ay niblang tagsa ka mga miyembro. Matawag bala naton nga disciples. No? Amun ang pamangkot nga pag-asabto naton sa sining kagabihon mga kauturan. So ang aton nga General Conference nag-operate sa 212 countries. And then may ara kita 162,000 ka mga congregations o kon ka mga local churches. And then may ara kita 112 colleges and universities. May ara makita mga utod 7,700 ka mga primary and secondary nga mga eskwelahan. And then we have 62 publishing house. May ara kita mga media ministry like Hope Channel. May ara kita Adventist World Radio. May ara man kita nga mga 160 ka mga hospitals kag clinics mga utod sa bilog nga kalibutan, no? And then may ara pa kita nga mga different nga mga private organizations, may ara man kita nga mga nagkalain-lain nga grupo just like sa aton nga mga pamatanon, elders, women's nga pwede alagyan mga utod nga alagyan sang buluaton sang Ginoo. O kon masili matawag naton nga alagyan sang evangelism. Apang ang pamangkot mga utod, ang problema mo ni. Sa sining 1 million, diri lang sa Pilipinas, ha? Sa sining 1 million, 121,000 kapin nga mga miyembro. Kung aton ihuna-unaon mga utod, paano bi kun butang naton ang ining tagsa ka mga miyembro nagatiner, and then after 1 year, ay ining every single ka mga miyembro makadalaman sang isa katao sa tiilan sa aton nga Ginoo. Siguro ma times 2 within a year. Amo na ang pamangkot mga kauturan, ngano nga imbis nga mag times 2 na gano ta nagabuhin nagadugang, no? Amo na ang pamangkot mga kauturan sa sininga kagabihon. Okay, so sa pagpadayon sa aton nga pagtuon, aton ihibaloon kun ano mga utod ang rason nga amo na ang sitwasyon sang aton nga masiling naton sa mga disipulo sa aton Ginoo, sa mga miyembro sa aton nga iglesia nga may nga hina ang aton ginatawag nga discipleship, no?
Okay, una mga utod, kung aton basahon sa Matthew 16 verse 24 to 25, if any man would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Kung sa aton pa mga kauturan, ang matuod gali nga pagsunod sa aton nga Ginoo bilang isa ka disipulo sa Ginoo, hindi ini mahapos. No? Kaya according sa Matthew 16 verse 24, ang bisan sino nga gusto magsunod sa kay Ginoong Hesus, kinanglan ano? Magpasaan sang cross kon sa aton pa mga kauturan, kinanglan magsakripisyo. Idulaon nato ng aton kaugalingon nga desires, ang aton kaugalingon nga kinalipayan. Kag itugyan naton ang aton nga panginawi dito sa kabubuton sa Ginoo. Amo na mga kauturan, ang rason nga madamo sa aton nga daw masiling naton, hina kita sa pag pang-disciple, hina kita sa pagpangalagad mga utod, tungod kay ara sa aton pangunahuna, gusto naton niya makapangalagad kita ayos na, no? Sa aton mga utod, di ba napiyara naton nga gusto naton niya sa aton nga pagpangalagad, makasimba sa adlaw nagpahuway, no? Maka pamati sa pulong sang Ginoo, maka ano kita? Maka pakigbahin kita sa ginagmay nga mga activities sa aton amuna mga kauturan, ang aton nga pangunahuna. But tandaan naton, being a disciple is not easy. Hindi mapus utod. Amuna kinanglan naton sang sakripisyo. Verse 25 sang Matthew 16, for whosoever shall would save his life shall lose it, and whosoever shall lose his life for my sake shall find it. Tandaan naton mga kauturan, ang isa sa aton problema nga hina ang aton nga discipleship, nga hina ang aton nga buluhaton, nga hindi siya siling kadasigid tungod mga utod, dutay lang sa aton ang gusto na magsakripisyo. Dutay lang sa aton ang gusto sa matuod nga pagpangalagad. Kagang inang matuod nga pagpangalagad, sa nasiling ko na, sa nasiling ni Jesus Christ, kinanglan magpasaan sa niyang cross. Tandaan naton mga utod, hambal sa Matthew 7, verse 13 kag 14, magsulod kita sa makitid nga gawang, butsing anon mga kauturan, ang kinanglan nga masulod kita dira sa kitid nga gawang, kag kun aton mabasa dira, dutay lang ang nakasulod sina, that is why amun ang nagakatabo sa aton. Kay dutay lang mga utod, ang gusto gid nga mag totally surrender sa ila kaugalingon sa aton nga Ginoo. Amun ang pamangkot sa aton sa sining kagabihon mga kauturan. Kun ready bala kita, o kung natugyan na bala naton sing bugos ang aton kaugalingon dira sa aton nga Ginoo. Ikadua mga utod, hambal niya dire kay sa dua, ikadua, discipleship is not a membership. Amo gini permi ang tandaan naton mga kauturan. Discipleship is not just membership. Hindi naton pagkabigo ng aton kaugalingon mga utod nga kita mga miyembro lang sa isa ka iglesia, no? Madamo sa ato nang amo sina. According kay Dallas Willard, hambal niya mga utod, may naobserbaran siya nga duha ka klase sang Kristohanon. Ang una, amo ning mga Kristohanon nga sa pagpatawad lang kag sa bugay sang Ginoo nang kontento na, no? Nga makapangayo lang sila sang patawad sa Ginoo, and then ginbaton sila sang Ginoo, simba, kontento na. And then ang isa ka klase sang ang Kristohanon mga utod, amo ning ginatawag nga true disciples. Ang ining mga Kristohanon nga nagapadayon bisan pa sa ilang pagkaliwas, nagapadayon gid sa pagpaninguha nga malambot ang kinabatasan ni Kristo. Amo ning mga utod ang duha. So tandaan naton, discipleship is not just membership. Hindi but sing anon mga kauturan nga miyembro na kita sa aton nga church, nasulat na aton nga ngalan dira sa membership book, okay na, no? Muna tandaan ta mga kauturan, kinanglan magpakigbahin kita sa mga discipleship program, subong man kinanglan nga magpakigbahin gid kita sa buluhaton sa aton nga Ginoo, no? Hindi kita makontento, dapat mga utod nga ara lang kita sa aton tagsa ka mga iglesia, no? Hindi kita dapat makontento nga nakilala ta lang ang Dios. Tandaan ta mga kauturan, discipleship is not just membership. Sa nasiling ko na sa first naton nga point, kinanglan sang sakripisyo ang pagsunod sa aton nga Ginoo. What is discipleship? Aton mga utod, pamangkoton, what is discipleship?
Christian discipleship is the process by which disciples grow in Jesus and are equipped by the Holy Spirit to overcome and become more and more Christ-like. Amoy ng discipleship, mga utod. It is the process. Ang proseso, mga utod, mga abyan, sang aton nga pagtubo bilang Kristohanon, kaupod sang pagpanghikot sang balaan nga Espiritu, kag subong man nga nagatubo kita, nga ang aton kinaugali, more and more Christ-like. That is discipleship. So, but sing anon, ang discipleship, wala nagauntat dito sa pag sulod naton sa isa ka church, no? Amo nang ang aton mga kauturan kong kisa sakit nga sang nasulod na kita sa isa ka church, na miyembro na kita sa isa ka church, okay na, no? Wala na kita dayon sa may ginahimo. Tandaan naton, discipleship is the process. Magapadayon na ini mga utod as tagid sa pagbalik ni Kristo. Nga kinala ni exercise naton ang aton nga kinaugali nga mangin kaangay kita ni Kristo, mga utod. So, mutang ikadwa. Next, mga kauturan. So, nga ang rason. Nga, why do we have discipleship deficit phenomenon? Ika-tatlo, mga utod, ining premature baptism. No? Amuni ang pinaka-masubugid mga kauturan. Madamo sa aton ang na-tugmawan nga wala pa maayo na hangpan ang pagpanudlo ni Jesus Christ, o kon ang mga pagtulunan nga ginhatag ni Ginoong Hesus sa aton. May ara man nga nagpatugma mga kauturan nga wala mayo nakilala si Jesus Christ, pero nasilawan lang sa doktrina, no? Napiyara niyo na mga utod nga, for example, bisan sa iban sa aton may naka may nabatian naton, o kon may mag-share sa aton nga kanami gid sang Adventist, kanami sang Adventista. Nami ang ila nga pagpanudlo, ara sila sa kamaturan, yes. No? Ang ila tagsa ka pagpanudlo, makita gid sa balaan nga kasulatan. Pero ang pamangkot mga utod, nakilala yung bala sa matuod si Jesus Christ. Amo nang nagakatabo sa aton. Ang nga hina ang aton nga discipleship sa aton nga church because of this premature baptism. No? Ang iban kun sa tinig ang pamanga kauturan, wala pa nagluto, gin bakit na. So kung sa aton pa huro hilaw-hilaw, no, sa mga layman's term ang ginatawag nila. Next mga utod, isa ka factor is this, the Great Commission factor. Sa Matthew 28 chapter 28 verse 18 to 20, ano gid bala ang ginsugo ni Jesus sa aton? Ano gid bala mga utod ang gusto ni Jesus nga tumano naton? So kung basahon naton ang Matthew 28, hambal niya, therefore go and make disciples of all nation, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of the age. May ari diri kung aton mabasa, kung aton napiyaran mga kuturan, may ara nagkalain-lain nga sugo si Jesus Christ. The una first is go, no? Ang pamangkot naton, amo gini bala ang gusto ni Jesus Christ sa aton nga mag-go? Kay kun amo ni mga kuturan, malibot na lang ta sa bilog nga kalibutan, no? Ano pa gidi? Baptizing. Kung baptizing man lang ang gisugo ni Jesus Christ sa aton, manugmaw na lang ta nga manugmaw. No, ano pa gidi? Ambal niya, teach them. So kung teach man lang galing mga kauturan ng aton nga ang gisugo Jesus Christ sa aton, magpatindog na lang tayo mga eskwilahan, no? Di ba? Pero mga utod, ang pinakagusto gid ni Jesus Christ sa mga sa aton is to make disciples. Ang pinakagusto gid ni Jesus Christ sa aton, ang sa Great Commission mga kauturan, ang pinakasintro is to make disciples of all nations. Not just to make members, di ba? Na sa nasiling ko na, lain ang miyembro sang sa disipulo. Amo na mga utod, ang aton nga mission, ang ginbili ni Jesus Christ aton, is to make disciples. Hindi sa pag-make lang sang just member, mga utod. Okay, sa pagpadayon, ano pa mga kuturan, ang isa ka diferensya, nga hina ang aton nga evangelism, ang aton nga discipleship, ang
defining evangelism properly, no? Sa aton nga panguna-una mga utod sa tagsa naton ka mga pagpangalagad, may ara kita lain-lain nga definition gid sang evangelism. So kun sa pag sa bulaton sa Ginoo sa pagpangwali sa mayong balita, no? Ang iban sa aton magsiling nga evangelism, pwede lang na nga may mahagad ko nga friend nga dalong ko sa simbahan, makasimba sa isa ka Sabado, okay na, no? May ara man nga pwede lang maka participate ko pag crusade, ara ko present, no? That is evangelism. Ba mo na mga utod. So let us define evangelism properly. Kotoran. According kay Russell Burrell, 2007, evangelism is the process of winning people to Jesus Christ and enabling them to be transformed by God into responsible church members who are ready to meet Jesus when He comes. Sa muna ang evangelism mga utod. Ang pagpangdaog sang kalag nga aton madala dira sa kay Jesus Christ kag mangin responsable sila mismo nga makatindog sila sa ilang mga tiil, no, nga hasta nga ready na sila sa pag sugata sa kay Ginoong Hesus sa iyang pagbalik. That is evangelism. So kun aton lang tawon mga kauturan, ang evangelism wala nag-stop sa pag tugmaw o kung sa pagsulod sa membership o kung pagka isa ka membro sa isa iglesia, wala dira nag-stop ang evangelism. Tungod mga utod, ang magsiling kita evangelism, hambal niya, enabling them to be transformed by God into responsible church members. Subot si nga noon mga kauturan, kinanglan, antes natun buyan ang isa kautod natun nga gin alay-ayan, kinanglan, nangin responsible church members na sila. No? Amo na mga utod, ibang gakatabo kung kisa sa aton. Pagkatapos tugmaw, ato na member na sa church, no? Wala na dayon. So, wala pa sila kabalo sang kung paano sila mangin responsible sa iglesia, paano sila mag himo man sang discipleship nga program, paano man sila makapakigbahin sa bulaton sa Ginoo. Amo na ang masubo mga utod nga nagkulang sa aton. Next, padayon kita mga kauturan. Ambal niya, evangelism. The goal of evangelism is not just to make more church members, but to make disciples. Amo gina ang ibutang naton sa tagsa naton ka tagipusoon kag panguna-una mga kauturan. Who in return will make produce more disciples that can make other disciples for Jesus. Or mas ginatawag niya naton, transformation experience. Paano mga utod? Ang nagakaang dapat naton paghimuon ang matuod nga evangelism, maghimo kita o kung mangita kita sang isaman kautod nga madala naton kay Jesus Christ, kaghimuon man naton siya nga disciples, nga mangin kaangay man sa aton mga utod, nga bisan siya makadala man sang isa ka utod man naton, dira sa tilan sa Ginoo. Hope na itindihan ninyo mga kauturan kung ano ang evangelism. Liwata, the goal of evangelism is not just to make more church members, but to make disciples. Make disciples, gid mga utod. Sa liwat, ang lain ang membership, kag lain ang discipleship. Who in return will make produce more disciples that can make other disciples for Jesus. So that is evangelism, mga utod. No? Kaya ang nagakatabo sa aton, may ara kita yung mga technique, no, nga ginagamit through evangelism nga hindi masiling naton nga hindi siya successful because it is not Christ-like nga method mga utod. So may ara kita mga lain-lain nga pag-approach gid sa evangelism. Ara nga propangaluyag sa aton mga utod, kun inyo napiaran mga kauturan amo na mahilig gid naton, no, propangaluyag. And then may ara kita nga huruhatag-hatag, no? Kung napiyaran ninyo mga kauturan, huruhatag-hatag sa mga panginalano nila, no? So, amo na mga utod. Pero sa sininga kagabihon mga kauturan, tandaan gid naton. Suliton ko ang aton nga mga importante nga points sa aton nga message. Ang discipleship-oriented evangelistic model mga utod, focus on discipleship, not a membership.
Ambo ginatandaan ta per me. Based on loving relationship, not on feigned friendship. Ambo ginimang oton. Next is make evangelism a lifestyle, not an event. No? Ang aton kabuhi mismo, mga kauturan, sa tagsa naton kapanglakaton sa matagadlaw, himuon naton ni nga buluaton sa Ginoo. Make evangelism a lifestyle, not an event. Next is based on burden for souls, not on baptismal goals. Ang magining aton perme nga ibutang sa aton tagsa ka tagipusoon kag pangunahuna, mga utod. Ang aton nga goal, ang aton nga burden is for souls. Ang kalag sa aton mga kauturan diri sa kalibutan, not baptismal goals. No? Hindi ni padamu-damu na tugmawan, mga utod. Hindi ni pa jutay-jutay. Next is founded on Christian integrity, not on deception or manipulation. So dapat makita gid sa Kristohanon nga kinaiya. Be dependent on the Holy Spirit, not on marketing techniques. Diba? Kung nato na piyaran, mga kauturan, sa aton nga mga, bisan pa sa aton mga manugpangabudlay, may mga marketing techniques, may mga ano gani ni pamaagi kung paano makadala sang utod. But ang pinakaimportante, mga utod, be dependent on the Holy Spirit. Dapat mangin ano kita, mangin dependent kita dira sa balaan ng Espiritu. Kay kung sa aton lang, mga kauturan, wala gid kita sang sarang mahimo. Next is must be constrained on love of Christ, not by pride or desire for material gain. No? Amo na, mga utod, magdala kita gani sa isa naton kautod dira sa tiilan sa aton Ginoo. Ipahangop naton sa iya nga kinanglan mga lagad tungod sa gugma ni Kristo, hindi sa mga palaabuton nga mga butang, mga kauturan. So amo to ang mga rason sa nga hina ang aton nga ginatawag nga discipleship program, no, mga utod. Kung sa liwat suliton ko, mga pila kita sa 2017 pa ni nga statistics, ha, kita ang mga Adventist more than 1,121,000. So amo to ang pamangkot ko kag ina, paano bi kun ang ining tagsa ka mga members or membro disipulo sang Ginoo. Kag bisan sa isa na lang katuig, isa ka tawo madala sa tiilan sa Ginoo. Siguro, no, ano kadasig ang bluaton sa Ginoo. Pero amo to ang mga rason, mga utod, kun nga hindi na naton mahimo. Kag ang pinakaimportante sa tanan, mga utod, sa sini nga kagabihon, sa aton nga discipleship program, sa aton nga evangelism nga mga program. According to kay Sister White sa The Ministry of Healing, page 143, Christ method alone will give us true success in reaching the people. Amo gina, mga utod, ang aton tandaan per me, Christ method alone, wala na sing iban pa nga pamaagi nga aton magamit sa pagpangdaog sang kalag. Ang pamaagi lang gid ni Kristo. Kag ang pamaagi lang gid ni Kristo will give us the true success. Kung sa aton nga pamaagi, mga kauturan, kung sa aton nga pagpanikusog, maghatag man ni siya aton success, but it is not true success. So nasiling ko na sa aton, kung kisa nga nagasalig lang kita sa aton kaugalingon nga kusog, ang aton na produce is just members sa aton nga church, not a disciple. Muna, mga utod, andaan ginaton nga Christ method alone will give us true success in reaching the people. Balnya, the Savior mingled, no, nagpakigupo siya, mingled with men as one who desired their good. He showed his sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. Then he bade them, follow me. So amuna ang pamaagi ni Jesus Christ, mga utod ka mga kaabyanan. Amuna ang iya pamaagi sa pagpangdaog sang kalag. Kakinanglan, mga utod, sundo naton ina nga method na pamaagi agud. Mangin, ano kita, mangin successful kita, malabot naton ang true success in reaching people, mga utod. Kung aton i-summarize, kung ano ang pamaagi ni Jesus Christ, na gano'n siya, nagpakigupod siya sa mga tao, wala siya sing pili sa ginaupdan. Next, iyagid ginapangita ang kaayuhan sa mga katawhan. Ano? Nagpakita siya sa iyang simpatiya, naghatag siya sa ilang kinanglanon, no? And he won their confidence, mga utod. Kag dito ginasingganan niya ang mga katawhan, follow me. Kung aton i-summarize kung ano nga method ang ginagamit ni Jesus Christ, that is love. Pagpakita sa matuod nga gugma sa aton nga kauturan. Sa simple, mga utod, nga pag-practice naton
sang true love sa aton nga mga kauturan, sa aton palibot. Madamo kita sang kalag nga madaog, just like Jesus Christ. Madamo kita sang disipulo nga madala sa tiilan sa aton nga Ginoo. Kabaygid, ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan sa sining kagabihon, ini ang akon nga pag-ampo.